Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 4 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa nga ito nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa aton mga balita lokal, gobyerno probinsyal, tingwaan, mapasakaan, extra bonus sang provincial capital nga mga empleyado subong nga tuig. AOC Executive Director Imang ginpatag kung ano ang rason sa pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Kawatan sa motorsiklo nga nagkawat sa duha ka motor na kilala sa mga biktima paagi sa galeri sang kapulisan. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ari na, ginanunsyo na ni Presidente Rodrigo Duterte nga mag-aumpisa na ang tanan nga talatapan sang LTO sa pag-isyo sang driver's license nga may napulo katuig nga validity sa Disyembre. Nagigad nga Oktubre 28 sa nag-umpisa ang LTO licensing nga opisina sa East Avenue sang sini nga lisensya. Sunod sa Presidente ang nabilin nga mga LTO nga opisina sa Metro Manila ang mag-umpisa subong nga bulan kag pagasundan sang iban nga riyon. Sa dalom sang Akta Republika 10930 permado ni Duterte sang tuig 2017 ang mayara sang professional kag non-professional driver's license nga wala sang bayulasyon sa Akta Republika 4136 kag iban pa nga mga traffic laws, rules and regulations. Sa sulod sa 5 katuig ang tugutan makarenew sa lisensya pulo katuig. Ini ang subject sa restriction nga posible ipatuman sang LTO. Ina-require sang LTO ang mga renewal applicants nga magpaidalom sa comprehensive driver's exam nga pwede face-to-face o kung online pagi sa portal LTO.gov.ph. Nami ni, kung wala ka sang bayulasyon, pero kung pertisimo ka sa lawayon, kadamo sang record mo nga naglapas ka sa mga pagsulundan sa dalanon, aba, di mabulubudlay nga matagaan ka pulo katuig nga driver's license. Pero kung matutom ka, masinulundon sa laye, sa trapiko, sigurado, maangkon mo ang napulo katuig nga lisensya. Amo na blakon, ulugtasan ka kung kisa, pertisimo ka sa lawayon, bauti kabudlay gid nga makaangkon kapulo katuig nga lisensya. Amo na nga kinanglan ko ng ubra mo, katapon mo maayo, hindi ka magpasaway, hindi ka maglapas sa mga pagsulundan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, aba, morning na. Kahinida Ordonez,
subong man kay Manjo Arnijo, kay April Pilar Hosto Mendoza, patamyaw palihog ang pamilya Hosto, Milcar Copinco, Dandi Mendoza, mayong agalang kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning. Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, naga-monitor aga pa. Kay Serwin Hugos, nagapamati Murina Esconde, sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning. Tamyaw lang tanan nga taga-Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Matugnaw kuno nga kaagahon. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor lang kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabati. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tingululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Mga impormasyon ang ila silina sidiing sa palibot sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Opgan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Matugnaw nga kaagahon, pila na lang gid ni ka adlaw Action Fred Pasko na, pero subong ang katugnaw mabatsaga na Action na Fred, no? Gatangla man kita sa kalangitan, nag-ara man ang mga bituon, no? Wala sa timaan nga mag-ulan, pero kapay pa nga diro-diretso na siya Action Fred. Pero ang katugnaw, kung kaisa, gapamukaw man Action Fred, no? Gapamukaw para mag-tindog. Kung magtindog ka, mag-direkta na ini tubig, no? Para makainom kape. Basid na tumalang ang dila. Ang magpipiyata pa ni Karun problema. Sa ato sila nga mga kauturan aksyon na friends, yung mga kagahon, ang mga price calls, ang maning kalabanan niya ginalawag tang mga hari sang dalanon kung kagahon ang ara available na sila while ang ibang mga taxi aras tubang mismo sa regional hospital. Sini nga kagahon gahulat lang sa mga pasahero, although may mga pasahero naman na sini nga kagahon action Fred amat-amat naman sa pagsakay sa mga salakyan di pasahe, no? While ang ibang deriya bantay gidya sa mga pasyente sa regional hospital. Naglabay man ang patrol along sa area sa North Capitol Road. Sining aga amat-amat naman ang pag-survey sa pila nato ng mga kauturan nga hindi ginatawag tabla action Fred nga mga movable cart, no? Mga food cart serve man sa pila nato ng mga kauturan, especially ni mga call center agents along diri sa may southern parts ng syudad nga pamahaw, kaon, sini nga agaway lang iban, of course, serve man sang kape. Naglabay kita, Action Fred, sa area sang Burgos Public Market. Kag subong aga, amat-amat naman sa pagbukas ang mga isdaan. May pagmahal, Action Fred, sa pila ka mga presyo sang isda, especially ining bukaw-bukaw bla. Ang bukaw-bukaw, medyo nagmahal ni siya, sobra 300 ba? 320 ang presyo sa bukaw-bukaw. While ang lagaw sa karon Action Fred, ang medyo nagmahal man. Ang lagaw actually, ining bahi ba lang lagaw Action Fred is basta dagko 380. While ang lakidriya, medyo buro barato man Action Fred, 280. Ang ibandriya Action Fred, especially ang marot, medyo nagsaka man 200 na ang kilo sang marot, while ang pasayan isa pa ni sa nagsaka, pero ini pasayan niya premiera ka klase siya, no? Nga pasayan putian kag dagko gid man 380, pero ang gagmay diriya Action Fred is 300 pesos. Ang dubla-dubla gani subong Action Fred available is 240 pesos, while lang bangros medyo nagsaka man siya into 220 pesos kada kilo. Pero mailang ang tilapia, maintain siya as 160 pesos. Kag ang isikaraho
maintain sa gihapon into 150 pesos kada kilo. Ang locos medyo nagbahal man gani Action Red, 320 pesos kada kilo. Pero ang lumiyagan nagapabilin sa gihapon nga ang locos na siya gihapon, ang lumiyagan is 160 pesos kada kilo Action Red. So far, ang mali ang pila ka mga sitwasyon na sininga aga Action Red sa siyudad sa Bacolod na lakip na diri ang pila ka mga presyo sa merkado. Initanan ginadulong sa inyo sa life extension. Problema nimo sa na dulong man sa rekta sa patrol. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Kay Jack Grant, good morning. Kay Catherine Malaga, mayong agada sa Bacolod watching from Kalinog, Iloilo. Si Ronnie Gordon, ara naman. Si Elmer Bailon Baron, good morning. Kay Nulan Tumangan, morning, nagamonitor kami sa Gimaras. Subong man, kay Cherlyn Arnaiz, good morning. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Tamiyaw ko bata ko si Maricon Castillo, Gloria Morino, nagamonitor man sa Libanon. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako si Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Kamusta? Low pressure area, nasiplatan naman 115 kilometro nakatungdan sang Puerto Princesa City, Palawan. Samtang isa pagid ka low pressure area, nasiplatan 705 kilometro nasidlangan sang Burungan City, Eastern Samar. Amihan ang nagaapekto sa Luzon. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sa magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan sa naamina na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin mabalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Kay Aileen Cabrillos, good morning. Gamonitor ko ni. Sa Sindaguba, Purok Dulunan, Central Mao. Kay Milili Uligo, tamyawya si Vanessa Star Mayo, Jinky de Alagdon, Ibon Bosher, Miralyn Tibag, Luel Amar, kag Alex Muntisa. O sige, kay Anghela Liarte gayon dato, good morning. Dira sa barangay Tutong. O sige, ba tumalang naman ko sa barangay Tutong barangay. Kay Star Mayo, good morning. Bao karong adlaw ko no, Miyerkules sa ilato, Huwebes dire sa aton, happy breakfast ko no. Siling ni Star Mayo. Sige, morning na sa imo sa Minnesota, USA. Kay Manuel John Ong Grand Kapal, good morning man. Kay John Serna, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis.
madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinignan naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagtamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment. Korpyo nila ginkakas na. Wow, matani kung makakas ba din korpyo sa Bacolod, no? Kay nagapasulod na kita sa bulan sang Disyembre.
naglabot na sa 920 ka mga minor de edad, 12 tubtob 17 anyos ang nabakunahan sa siyudad sa Bacolod kahapon. Mayo, no? Miyerkules sa record sa Bacolod EOC ginpahayag ni Dr. Chris Sorungon, Deputy for Medical Data Analysis and Management, 300 kuno ka mga minor de edad nga may comorbidity ang nabakunahan sa Riverside Medical Center. May nabakunahan man 300 ka minor de edad nga wala sa comorbidity sa SMX sa SM City kag 320 sa Ayala Malls. Sa press release ang syudad, ginpayag ni Mayor Emilio Leonardia nga very encouraging ang turnout sang vaccination sa minor de edad kag ini ang resulta sa pagabudlay sa mga medical frontliners kag volunteers. Tinilikdan nga Oktubre 29, ang Bacolod may pinakadamo nga nabakunahan sa pungsod sa opisyal nga launching sang DOH sa Pediatric A3 Vaccination Program nga naglambot sa 266. Maayo ini nga mga balita, no? Kabay kung tani nga matalupangdan man kita sa nasyonal kag pangkakason man ang mga korpyo dire sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Kay Ibon Bosher sa Germany, good morning. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Kay Evelyn Pamusino, morning. Subuman, dira kay Milvin Piñapel, good morning. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakagahon. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Toto Raul Alibugas na longgaladlad ka na pamahaw mo da, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay Councilor Ronnie Torino Sandon Salvador Benedicto, dira sa Agustin Family sa Kawayan. Si classmate ko Efrem Pumbirada sang merkado sa Sumaga, bugtaw na ni. Kay Philip Bilyisa sa Murcia, good morning. Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Horilla, kay Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, abe walking na para nga ibanat-banat ang lawas. Sa mga Kaisi Boys na, kamusta ka mo? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siokon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apurado, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Lorine Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, kay Engineer Nariel Bantay, si Engineer Patikana, kakitanay pa kami sa SM. Dira kay Mark Chua, si Nini Patos Burgos daw, wala ko kita. Good morning da kay Milvin Piñapel, kamusta ka? May lang nga pagmonitor. Kay Ronnie Gordon, kay Milili Uligo, morning man kay Rimar Suato Imperial, kag Lily King. Kay Catherine Malaga, good morning da. Kay Redis Kaino sang Kalinog. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kailangan, responsable at pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga mga itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na niya'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. O balango na kamo. Basi ko na ang iban ga barik kotot pa kay mabugnaw ang panahon. Kapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Kay AGB Laho, good morning. Ga-monitor sila sa GAN Subdivision. Kay Mox Espanyula dira sa Isabela, good morning man. Kay Allen Marlin ko, mayo lang nga pagmonitor bao si Star Mayo. Kay Jinky de Alagdon, morning kuno kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Season, Lily King, Rimar Suato, Imperial, Alma Oligon. Ang tanan niya nga pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, naga-monitor sa Arizona, USA. Sige. Kay Ricardo Talatala sa Bico, mayong agalang shoutout sa pamilya sa Bico, kagtanan sa sitio Kabayuhan, Tampalon, Kabangkalan. Alin kay Ricardo sa Bico, Pampanga. Taga Pampangada, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. O nakarecord ang Western Visayas sa 107 kabag-o nga COVID-19 nga kaso nga nagdala sa kabilugan 143,190 kahapon nga adlaw. Sa bag-o nga kaso ang Negros Occidental nakarecord sang 51. Ginsundan sa Bacolod 32. Ang probinsya sang Iloilo may 25. Ang syudad sang Iloilo may 8. Capiz 6, Caguimaras 5. Nadugangan sang 1,199 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 130,673. Kag 4 ka bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,518. Samtang 8,964 ang aktibong kaso sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Dira kay Gary Pelione, naga-monitor sa Bagaas sa Hinigaran. Kay June Portiliano, morning kuno kay Erning Buenaflor sa Galpo Family sa Negros. Kay Derwin Maalat, good morning man. Kay Crisilda Balindis Iman. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Action Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga caption. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Action Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Action Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa Isla San Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kita sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw. Nobyembre, kakas na ang mga plastic barrier, kaya mo nang hambal nila, kakason! Kaya wala magali pulos na, katapik pa ng kagaw. Tingubrata na nga butang sa barrier, tapos kakason. Kintagaan talang trabaho ang atol mga driver, minus ng income. Kintagaan pa problema. Kakas na! Hala, kakasan nyo na, gusbatan nyo na ang mga plastic barrier. Akong ginapananaw ko, pagkatapos ng pagkakas ang barrier gani, sigurado, kakas ba ng face shield pag-abot sa nagakaigo nga panahon. Kung sa bagay, maayo man, mablubugat man mo. May face mask ka, may face shield pa. Pero kung daw hindi pagid pwede kakason, okay man. Basta proteksyon, kag basta nga tagaan kita sa nagakaigo nga proteksyon, batok sa kagaw, uluantos lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Kay Becca Andrade, good morning. Happy Market Day kuno sa Banwa sang Hinigaran. Si Star Mayo, nagapasalamat. No problema. Basta kamo, no problemo. Subong man kay Rex Marino. Nguning kuno sa pamilya Gaton sa Barangay Tabugon, Kabangkalan. Kay Ulib Tababa, good morning. Kay Nimpa Ibanez, nagamonitor sa Barangay Tangob, taga-Tangob, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kay tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa Nagayuhom ako sa gintext kay na. Hindi ko pwede mabasa inaano. Basta gani ang mga tinaga nga daw hindi pwede sa kanginan, hindi naton ina mabasa. Sorry gid lang. May punto man siya, pero ang tinaga nga gingamit daw hindi amo. Kay Remedios Tanton Makilan, good morning. Kay Amek TV45 Garciniego ba? Sa mga kasimanwa ko dira sa kanto ni mayong aga lang sa inyo tanan. Okay Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulis sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaniha ning nawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ng eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw gapinagusto lang sa kamara insulto sa Senado Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kaintangan, responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:08 na aber diri kita. Kawatan sang motorsiklo nga nagkawat sang duha ka motor nakilala sa mga biktima paagi sa mga kudak sa Galleria Blana sang Police Station 7. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginaprepara na karon sa Police Station number 7 ang kaso batok sa mga persona nga amo ang responsable nga nagkarnap sa duha ka mga motorsiklo sa Nobyembre 1 sang gabi dara sa may Banga, Kaira, Pauline Village sa Copinis ng Barangay Alhis. Kung imo Action Fred madumdumam, ang mga biktima amo Sanday Roel Quinco, 25 anyos, may asawa sa Porok Roas, Barangay Tangob, kag Nick Can Roas, 30 anyos, may asawa ka pamulyo man sa Porok Roas, Barangay Tangob, Sili Ciudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, gin-flag down ining duha ka mga motorsiklo nga ginamaniyo sa biktima nga sang uli ini sila ang gitayaan sa armas lotang kagin kuha ang ila silitag sa mga motorsiklo kag pila ka mga personal nga gagamitan sa diin ang mga suspetsado nagpalagyo sa kayman sa motorsiklo nga ilagin kawat pagi sa Rose Gallery sa Police Station number 7 Action Fred na identify sa mga biktima ang mga persona nga mo ang nagkawas sa motorsiklo nga dati man may mga kaso man sang pagpangawat. So para generic no, check naton sa area dira sa mga CCTV kag ang Rogues Gallery man mismo ipakita naton sa mga biktima. Tigayon nila na identify ng mga suspektado kag ginapreparan naton ni subong ang mga dokumento no prior filing of the case nga simana. Before action Eric may mga kaso ni sila ng previous case diri sa siyudad sa Bacolod sa different station. Check naton ni sila do isa sila filean dito sa area sa station number 2
Ang isa naman ka suspitado na may naman sang pagpangawat dira sa area sang Station 4. Kag taton information laksonary kung nakita ngayon yung mga suspitado daw 2 weeks pa lang sila nakagawa sa prisuan. So after nga nagawa sila, nagpadayon sa ilang modus operandi dito rin sa siyudad ng Bacolod. Action Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7. Ini ka report, ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Santon Plaza, Baso. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Florencia Villacampa, good morning. Naga-monitor sa La Union. Subong kay Mark Eugene Mosquera sa Rabia, good morning. Tamela Tatay Onyo kag Tatay Takol nagapamati, nagamonitor sa La Castillana, Barangay Sagang. Kay Tiloy Ben Garotso, good morning. Nagamonitor sa Siyudad Sang Bago. Sige. Kay Dodge Dalida, kapikapita ba o gasigabong kuno ang Action Radio. Kay Roger Dikit o Malsa, good morning man. Kay America TV 45 Garcinigo. Naman siya. Good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 17-15. Una nga bula, resulta 17 kag 15. Second draw 8-2. Ikadua nga bula, resulta 8 kag 2. Third draw, 7-8. Ikatatlo nga bula, resulta 7 kag 8. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita, jackpot 93,442,081. Kombinasyon in any order 14, 9, 51, 28, 29, 35. Resulta sang 655, 14, 9, 51, 28, 29, kag 35. Sa ilo kita, 645. Ang jackpot, 8,910,000. Kombinasyon in any order, 34, 13, 4, 28, 38, 8. Resulta sang 645, 34, 13, 4, 28, 38, kag 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Opilia Palabrica, nagamonitor sa Calatrava, good morning. Kay Christian Rua, nagamonitor di sa Victoria City, ang Rua family. Kay Arsenio Yorioba Jr., nagamonitor man sa Binalbagan. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Chopilo Espanola Jr., inatamyaw ya si Nanay Saling Hostia, gamonitor sa Sunto Hinigaran. Kay Cone Esparicia Labaniego, good morning.
gapamati sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Nathan Borromeo morning sa Barangay Panakiaw, Isabela. Happy listening ko no. Tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Sitio Budbod. Labi na gid Borromeo kag Hermohino family. Kay Wilfredo Nim, good morning man. Nagamonitor sa Las Piñas City, Manila. Kay Imbong Jucampo sa Maaw. Kay Sinaida Anisito morning. Nagamonitor sa Barangay Singkang Airport, Siyudad sa Bacolod. Taga Singkang Airport, good morning. Kay Ayan Paul Nobilia. Sige nagatamyaw sa kon baby Rian Nobilia. Sige. Kay Amit, sino to? Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Renier Asombra, mayong agama na. Mayo lang nga pag-monitor. Kay Sinaida Anisito, ginatamyaw ko classmate ko Star Mayo sa Minnesota, California. Sige, naga-monitor siya. Salamat gid. Sige, kay Ami Agustines Baron, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22. May pamangkot lang kung makadali. May asma bala ka mo, wala untat ang pag-ubo mo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Si Executive Director Imang ginpatag kung ano ang rason sa pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginpathag ni Bacolod Emergency Operations Center kon EOC Executive Director M. Ang mga rason sa padayon nga pagnubo sa COVID-19 cases diri sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Ang nga intensified sa karon ang COVID-19 vaccination sa Bacolod City sa general population. Lakip man ang mga minor de edad. Action Fred. Ginpahayag ni Ang kung nagasaka ang numero sang vaccination sa Bacolod City, naganubo Action Fred ang COVID-19 cases sa syudad. Ginpathag ni Ang nga gin-suspend man sang EOC ang pag-approve sa mga request ang sa nagapangabay nga COVID-19 positive para sa home isolation. Tulo kay Ang kung mag-positibo sa COVID-19, automatic Action Fred nga ini sila ang iga-extract kag mag-quarantine sa isolation facility. Gintumod man sa kanay City Administrator Action Fred ang pag-usa sang rapid antigen test sa syudad sa Bacolod nga sa manipot ka rin Action Fred gilayon nga may buluan kung balang persona ang positibo o negatibo sa COVID-19. Kag kung mag-positibo, gilayon ini nga ma-extract ka kag malasen ang exposure sang pasyente sa iban nga tawo. Kita sa low double digit cases subong we are hoping nga mapadayon tada kay gina-intensify gid namon ang vaccination kay may correlation gid yung vaccination numbers kag ang paglubo sa cases or pagsaka sa cases. Nabatian si Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Padayonon lang naton nga pabasagon ng
Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:32 na kay Ning Binson sa Malan Pamilis ang Bilya Anghila naga-monitor. Salamat gid sa pag-monitor kay Isabilita Giroy. Good morning, tamyaw ko lang Mr. Rinaldo Giroy, naga-monitor sa Pestre sa Handumanan, taga-barangay Handumanan. Good morning. Kay Elizabeth Malaka Gamala, tamyaw iya utod Gerardo Malaka, sa iya ika-57 nga kaadlawan karon nga adlaw. Kay Gerardo Malaka, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Neil Brian Balues, good morning man. Kay Sinaida Anisito, morning nga pamati sa barangay Singkang Airport, taga Singkang Airport, good morning gid. Kay Barayuga Ray sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning man. Nagamonitor lang kami sa Coco Eatery sa Maao Public Market. Dira kay Utay Benedicto, Tamyaw Richard, Auxilio, Topper Palses Jr. Fernandez, Bongbong Habel, Mano Ortiz Padon, Jason kag Steve Madrid sang Plaza Mat na monitor. Sige, kay Elizabeth Espanola, kay Milili Uligo sa Mambulak sila yung monitor, si Kagawad Timay kag Munit Lubaton. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipala. Ito kuno hindi magkapanya pa, kay gahulat pa siya kay Inday Sara, nga base kuno mag-ilis ang pinsar, kag magdalagan presidente. Akalain. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng program. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Action Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga kalintangan, responsable at pagbalita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto! Empleyado, subong nga tuig. Balita Kapitolyo. Gitalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pagatingwaan sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental pagi sa kay Governor Bonga Lacson nga hindi magadobo ikumparar nagliga nga tuig 2020 ang pagabatunon nga extra Christmas bonus sa mga empleyado sa nga provincial capital. Suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II may nagakaigo ng pundo nga ginapreparar ang probinsya apang ginurat na lamang ang approval ni Governor Bong Lacson kag sangsanggo ni ang panaluwigan antes ini ang ipahibalo. Prepared ang province. We always give what is due, no? Kung mas maayo nga mas dako, mas okay. Kung mentinado, okay man. But ready. Wala kita ganubo. Basta may IBES kita last year, tapos CNA, performance bonus, pagid nga iba ko. Ila sa pagawatunon nga bonuses sa mga empleyado among collective negotiation agreement, productivity enhancement incentive, kag incentive benefit for exemplary services. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45 na. Kay Lidimi Gamban, Gokon Gumban, good morning kuno sa Lastimoso pamilya sa Kabungahan silay si Ana Sinuro araman na. Kay Diding Alohaminto, good morning, nagamonitor sa Barangay Antipolo. Ba si Chawok Ginfarm ho sa Barangay Alangilan. Kay Atiya Kim Iriman, good morning, may lang nga pag-monitor. Kay Elvira Hilogo, good morning, naga-monitor sa Charito Heights, diri sa siyudad sa Bacolod. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Kay Rimar Hikano Haliasgo, good morning sa Valladolid. Si Star Mayo, Patamya Kuliyog, sa sister ko Mrs. Alvarez, ang Tangob, kaginablos ko sa Auckland, New Zealand. Thank you, Gid. Kay Dunlad Kabasag, good morning. Mabalik ako pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Stand by. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
Say nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Bacolod. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso karon sa police station number 8 iningga 35 anyos ka lalaki. Matapos nga ginaresto kahapon, akto nga nag-engage sa illegal nga panahor sa Purok Villa Barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod. Ni siya ang ginakilala kay Tommy Balyao, residente sang amuman nga lugar.
Sunod diri kaya Police Major Jory Puerto, si Balyaw ang naaktuhan sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 8 nga nagapataya sa nga bukis nga STL na kumpirmar sa iya ining ako na kumpiskar sa iya ining isa ka bundle sang betting stub, ballpen kagang 170 pesos ginapatihan bet money sa illegal nga panahor. Samtang sa Police Station number 7 ginaresto man ining si Christian Pabalinas alias Goku, 39 anyos ang Purok Magayon, Barangay Singkang Airport. Ining si Pabalinas aksyon na Fred ang ginaresto sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 7 upod ang mga kapulisan sa Las Piñas City Police Station kag ginserve sa iya ining warrant of arrest sa kaso nga robbery. Report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Kayo malumina, good morning da. Kay Herman Regalado sang Montara Isabela. Happy birthday gali kay Zane Salanga Kalugod. Sansan, happy birthday. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. May TC ang Manila,